Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Action Radio Philippines Standard Time, 1:38. Ang oras ginadulong sa inyo
Sa iPhone sa mga palangga ng mga tagpalamating, yes, Tita Wilma mayong hapon. Sa kutob sa mga malabutan, sa itong sinipagpangalagad karon iya nga adlaw, Miyerkules, Oktobre 14, tuig 2020. So sa itong mga palangga ng mga tagpalamating dira, kamusta na kamo? Si siyempre, ano na ba lang aton oras, di ba? Alauna 39 na, sang kahapon na noon, kaya sigurado, ang ibang diraya, ay Tita Wilma, kung mamangkot ka, kung nakapanyaga na kanina, tunaw na nga mo pala niya gawon, unahan, ta na lang ka mga daan. No? So, but anyway, sa ito man mga palanggang matag palamati dira sa kutob sa malabutan, sa ito na pagpangalagad kag paglingaw sa inyo sa karon nga hapon, diri sa siyudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaiping naton, mga kaislahanan, kay kaprobinsyahanan, kamusta na kamo dira? Kamusta ang inyong panahon? Mahatag kita karon update na natungod sa dalagan sang panahon halin sa pag-asa na kay kabalo kita may bagyo nga daan. But salamat lang niya sa aton diri kay makita kag mabaysagan pa naton ang kasanag ni Haring Adlaw. But anyway, Tita Wilma, sa nahambal na naton ang aton pagpangamusta sa inyo. Samtang kamo dira nagapahunay-hunay, sulusandid, nagahilay-hilay, nagapiyong-piyong ang inyong mga mata. Pero mga inyo pala matinaan, nag-aupod kay Tita Wilma, karon nga hapon, the result of my life. Kadali lang, hingalit lang natin na paglingaw sa inyo sa tihak sang atong ginapangatubang sa karon sa aton pagpangabuhi adlaw-adlaw tungod sining pandemic, no? Tungod sining COVID-19 nga ini. Agad pamangkot gid sila sang ginatawag na nga SAP, Tita Wilma. Ang SAP tulong sa ARB, ano ina? Kag ano inang 4 kids sang ARB, kanahambalan ni Tita Wilma, ina, karon so dito naton, ha? Kay ang ARB 40, kanahabal na naton niya, ang ARB 40 nagsugod na kahapon ang pagpadala sa mga sulat, nagabato na kani sa Action Radio, paagi sa amon official page ni Action Radio Bacolod, sa mga sulat sa mga estudyante na halungod sa ila sini pangabuhi, sa ila sini pakabudlay nga na eksperyensyahan, ilabi na sa panahon sa pandemic, kay ining promo naton para gini sa itong mga estudyante nga wala sang paggagamiton para sa ila online classes. So kung paano man makapasakop, relax lang kamo dira isa-isahon man ni Tita Wilma ina karon kag ang aton FAT or SAP sa Action Radio Bacolod inang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, ha? Para lang na iya sa aton hingalit lang Tita We, para lang ina sa itong mga kautugan na ara nagapamati sa ilang mga radyo, ha? Sa inyo mga radyo. So bantayan man ina naton karon kag sa tihak sa atong sitwasyon sa karon. Medyo naghalog-halog na gid man, di ba? Mawag sa ninyo, nagtulutaw-hay ang sitwasyon naton kag makahulag na amat-amat, although nga ara pa kita sa idalong sign General Community Quarantine. Di ba, Tita Wilma? Diri sa siyudad sang Bacolod. Kag magluwas man sina, Tita We, bisan paano niya? Ang atong probinsya sang Negros Occidental, modified sila sa General Community Quarantine. Although nga may kabudlayan, subong kay nakita naton ang dalagan sang kaso sang COVID-19 sa adlaw-adlaw man nga update, no? From DOH Region 6, si medyo gasaka daw sila naman iya ang ang damo bala positive adlaw-adlaw kita diri sa siyudad sang Bacolod. Si do nagahagan-hagan kamay pa nga magapadayon ina. So sa ating mga kauturan, go lang kita, padayon lang kita sa paghalong mga health protocols, ang aton mga pagpasaway, ang mga ginapatuman sa aton, tinuon naton, di ba? Yes, kay sa aton update diri sa siyudad sang Bacolod kahapon or kagabi nga nagwa, 19 ang bag-o nga kaso sang COVID-19. Ang kabugusan na infected sang coronavirus diri sa Dakbanos sang Bacolod naglabot sa 4,440, no?
4,420, 3,742 ukon 3,742 dira ang mga nag-alalayo. Kaya hamakon mo na, no? Salamat sa Diyos. No? Sa 3,742 na mga nag-alalayo, ang bag-o dira nga nagdugang 188. Salamat din. Kag salamat pagid tungod wala sang kabuhi nga nadula sa update, no? Sa record na ton, no? Kahapon nga adlaw. Okay. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, Tito Wilma, ang bago nga kaso kahapon 37. So, may kabugusan na ang probinsya sa kaso sa COVID-19 sa 3,897. Kaya sa bugos man nga pungsod, may ara na kita nga record nga 344,713. Kaya sa bugos naman nga kalibutan, ang kabugusan nga kaso sa COVID-19, 38,353,848. Kag ang mga nag-alalayo, may 28 milyones man ano. 28 milyones 846,587. Pero ang masubo lang din kay milyon, no? Milyon na ang kabuhi nga nadula. Or isa ka milyon, 90,756. I'm sorry. So, gamay nga update na, na sa aton. Ginapangatubang sa karon nga ka away, na away sa COVID-19. Okay, Tita Wilma? Yes, so relax lang dira. Sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, ha? Kag sa mga nagapamangkot sang biyahe sa fast track, Tita We, no? Fast track sa Groro, ang commercial bala nga pagbiyahe. Pulat kita ka na meeting, pa sila nga patigayunon, na? Ang mga natungdan nga mga ahensya sang aton sinig gobyerno lokal. So, wait and see kita, na, para dira, okay? Pero, damay lang sa dalagan sa aton panahon, Tita Wilma, na, sa update sa aton panahon as of 11, no? As of 11, ang aton sini forecast doon aton forecast. Ang forecast ka nga pag-asa, syempre, Tita We. Ha? Okay, ay muna siya. Sabanin na, hayaan siya. Okay. Sa update ng pag-asa, nabuhina ng mga lugar nga yara sa idalong sa tropical cyclone wind signal bangod kay Bagyo Ophel. No? Sa 11 a.m. weather bulletin ng pag-asa, ang Bagyo Tita Wilma, katapusan nga nasiklatan sa Kaluyuon na 50 kilometro nakatundan sang Huban, Sorsogon. Okay? Kag medyo naghinay ang iya sini paghulag. Kag subong, nagahulag na lang siya sa 10 kilometro por ora ang direksyon nakatundan aminhan nakatundan. Ang kon sa gihapon ni Bagyo Ophel ang puwersa sang iyahangin nga nagalabot sa 45 km por ora kag pagmadlos nga nagalabot sa 55 km por ora. Kag nabatak ang tropical cyclone wind signal number 1 sa mga masunod nga mga lugar, yes, sa Batangas, sa pinakabahin sang Laguna, sa central kag southern parts sang Quezon. Hindi na naman isa-isa kay damo na silang ara ang Calamian Islands, ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, ang Marinduque, Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sursubon, ang Masbate, ara man na paidalong sa signal number 1, kalakip ng Tikaw kag Burias Island. Kag sunog man sa pag-asa, ginapaabot nga tabukon no sang bagyo ang southern Luzon area. Kag rainfall forecasting pag-asa sa Bagyo Ophel, subong tugtugba sa aga moderate to heavy with at times may pagbaskog man sa nga pag-ulan sa Bicol region, Calabarzon, Marinduque, Romblon, kag mga probinsya sa Mindoro. Okay. Dali naman sa itong sa probinsya sa Negros Occidental, syempre na belong kita sa Visayas,
kalakip na Occidental Mindoro kag Palawan, ang kalayang group of islands. Siyempre, ang aton gina-experience man, magalumo na nga aton kalangitan. Maka-experience kita sa lapta-lapta man nga pagpanalithi, kag pagpanaguob tungod sang bagyo, kag sang habagat. So, ang temperatura man nga ato na batyagan, halin kainat sang kagahon, 24 degrees Celsius to 29 degrees Celsius. Kag si Haring Adlaw nagpakita kaina alas 5:47 sang aga, kag magatunod naman karon sa hapon alas 5:37. Okay? Yes. So salamat kita nga bisan paano magalumon lang ang atong kalangitan, maka-experience kita sining nga hapon or karon man sa gabi sa mga pagtupa sa mga hinalit lang nga pag-ulan. Pero kung kay isa may arman mabaskog ang iba naton nga lugar diri iya ano ba yun tawe? Binabaha. So, halong-halong lang, especially man sa aton sa mga drivers, kag sa aton man mga kauturan. Sila pa naton ka-update sa web? Para nga hindi, suno sa report, para nga hindi man dawala lang, kag doon nagka-problema ang mga pamilya sa mga empleyado, sa maabot nga Paskwa, ariho, ginsuwasyon ni Second District Albay Representative Joey Salceda sa atong gobyerno nga kung mahimo po tangon ang mga kompanya balang namierde, naputo tungod sa pandemic ng COVID-19 para nga may mahatag man sila sa ginapaabot na certain month pay sa mga empleyado. Ina sa pihak man sa panghayagsang paydamo nga mga kumpanya nga mabudlay para sa ila nga makatag sa certain month pay para sa ila sini mga empleyado. Tungod ang test pa lang, subong pa lang sila iya amat-amat nga nagabawi matapos ang dako nila nga kapyagdihan sa ila sini mga negosyo. Tinghabagan ni Salceda nga paagi sa pag loan o kung pagpautang sa manubo nga interest kag malawig nga panahon sa pagbayad, hindi mapaslawan ang 30th month pay sa mga empleyado ilabi na tradisyon na ini nga mabaton angot iya sa pagselebrar sang adlaw sang Paskwa. Si hambal ni gani sang Ario hindi kay nasaad man sa sitwasyon ni Salceda mo ang aid memo, no? Ang ed memoir nga ginsumiter niya sa pamunuan sang Kamara kay tinagwa iyang balita nga ginatun-an sa karon sang dawlit nga pagtugtan o pabayaan ng pila ka mga kompanya nga hindi maghatag sang amoy ang obligasyon sa ilang mga trabahante. Siling nila hindi sila magpating nga makapaayo ina sa ekonomiya. Bisan nga rason sang dawli nga ginapahanugutan ini sa implementing rules and regulations sang Presidential Decree 851. Kasi siling niya nagapati sila nga magatuga lang ini sang kontrobersiya nga legal kag constitutional tungod nga atuhay ini sa nasaad sa kasubuan. Amo na explanation yan ni Salceda. Pero kabay pa nga kalian man ang tanan-tanan nga may mga trabaho nga mahitagan sang certain month. Okay? Yes, Tito Wilma. Ari pagid, kung dari sa atong ginapatigayon ang swab test, COVID-19 test, dito sa Boracay, mga 4,000 iya ka mga tourism workers dito sa may Boracay Island, sa klanang hatagan man sang free nga COVID-19 RT-PCR test sa Department of Tourism para nga makasiguro man sila sa ila sini nga ikaayong lawas kag safety sa mga turista nga ilaman nga makasalamuha na kasi kabalo kita nga gimbuksan na sa publiko ang among Islamo, di ba? So ang DOT or Department of Tourism nag-alokar sila 8 million pesos na pondo nga ihatag sa gobyerno gobyerno provincial sa Aklan para gamiton sa swab test ng mga workers dito sa Boracay. Amo nang hambal ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyak. So, ginpatigayon man ini sa Department of Tourism sa ibang pagid nga tourist destination dito sa Baguio City,
Dito sa Baguio, mga 8 million pesos budget man ang ilaging hatag para sa antigen testing sa mga bisita sa mga syudad, magluwas pa sa RT-PCR test. Si kabalugid kita tanan nga ang Boracay gin buksan o umpisa iya Oktubre 1, di ba la? Ina para sa mga turista na magahalin sa mga lugar na yara sa idalom sang General Community Quarantine o sa GCQ. Okay, Tita Wet, pila ina ilang sa mga updates na nakuha na ito, ni-share man natin sa itong mga palanggan ng mga tawag palamati, ay pinanay matahong nalilantunon haragid sa inyo tanan. Where do I begin? Yes, ang nag-aumbag si Andrew Williams, di ba? First line na sa Where Do I Begin, masiling na rin. Amo na siyang title sa amo nga kanta, Where Do I Begin? But anyway, not love story. No? Si Andrew Williams ang nagkanta. Gin-release niya January 15, 1971. Gin-record na anay una tawe ya December 17, 1970. Pero na-release siya January 15, 1971. Dok kanami lang sa iya bala pamatian mo na yung genre niya, Easy Listening. Easy Listening. Kag ang songwriter sa Where Do I Begin for Love Story, amo si Francis Lai kag si Carl Sigman. Kag ang producer sina amo si Dick Glasser. Okay, Tito We? Yes, kag Theme from Love Story na pelikula mo na mo siya. Kag hindi man lang si Andrew Williams ang nagkanta sina. Ginambaman ina ni Henry Mancini. Di ba, Tita We? But actually, kabalugid kita nga ang Where Do I Begin or ang love story, popular. Gidi nga klase sa lalantunon. Nga ang intro pa lang, nga imo mabatian, kabalo ka, ay, where do I begin? Sana. Inaging publish sa 1970, kag sa nakabala ni Tita Wilma, ang music sina mo si Francis Lai, kag ang lyrics kay Carl Signan. Ang ining lalantunon, una ining introduce or ginpakilala bilang instrumental theme na sa 1970 nga pelikula nga love story. Matapos nga, ginpatigayon or gin-shoot sa distributors ng Paramount Pictures, abi ninyo natabong gin-reject ang first set sa lyrics na ginsulat ni Andy Williams. Ang first lyrics na ginsulat sina. Kag gin-record na iyan ni Andy Williams, bag-o nga lyrics sa mga kanta, kag sa pag-record niya, yes, ang amo nga lalantunon nangin number 9 sa Billboard Magazine Hot 100. Yes, isakto Tita Wilma. Sa Billboard Magazine Hot 100. Kag nangin number 1 sa ila Easy Listening Chart. Diba? Yes, Tita We. Pero sa aton may dumduman, yang ini iyang lalantunon, nabasahan ko to kaina. Tita We nga kung paano siya bala, kung paano siya nahimo or naporma ang lyrics nga ina. Inspired ina sa isa niya kakilala nga inang kadali maghibi. Kadali maghibi kung mga madumduman siya, nga mga masubo iya nga mga hitabo. Sin po convenient siya do something or hindi, Tita Wilma. It's love story. But anyway, ina lang ang gamay na tuon nga mahatag nga background sa atong sinimatakong nga lalantunon karon nga hapon from Andy Williams, Where Do I Begin or Love Story. Action Radio Philippine Standard Time, 1:59. Relax lang. Si Tita Wilma balik pagkatapos man kan sila naton ka mga importante nga mga commercial.
Okay, to be honest, Tita Wilma, dira mga kauturan nga ara sa online. Uy, what happened? Ha? Okay lang na siya, Tita Wilma. Papailin dira. May yung hapon lang da sa ito sa di mga palanggapan yung mga tagpalabati nga nagkapot sa ito na online. Yes, Tita Wilma, ara si Arlene Magusada, kag si Ulysses Avelino, nga nagkapot sa ito online, ha? Kay UK Moronay. Wow, Tom Jones, sabi si Tom Jones. Si Andy Williams to siya. Okay? Chin Rower Costa, good afternoon. Tito Wilma, may nawagan lang ako sa mga pamilya namon. Nga ang brother ko nga si Roland Basola Rowan ni Feli Tenorio Rowan nagdaliwan sa September 12. Ang lubong niya, di October naman subong, dear. Lubong September 25, 1:30 p.m. Sa church sa Foursquare Gospel Church San Enrique Negros Occidental. October naman ta subong. Chin Roa Acosta, palihog checks ng imugin message dari kay Tito Wilma. Okay? Vivek Shakya, salamat sa mensahe kay Mrs. Rivera. Din nagsulod naman ng money trading sa Acton. Aubrey Guto, good afternoon, Tito Wilma. Yes, mayong hapon man sa imo. NGG or Nang G. Good afternoon. Good PM action, Tito Wilma. Monitoring always from Celine Homes. Tito Wilma, di ba? From Celine Homes. Kaghalong lang Japon. God bless you always. Ikaw man, maghalong dira. Kamaghalong kagidaya, importante ginaya tawe, di ba? Kay Z Alunan, good afternoon, Tito Welms. Kay Pats Goret, mayong hapon sa tanang taga-Bacolod. Okay. Jocelyn Libon, Dispoco, good afternoon, Tito Wilma. Araman si Anthony Jones, Havilio Siblano, Anthony or Jones, ano yung hayo? Ulano na nga hapon, Tito Wet, diri sa Inayawan, Kawayan, o nagkaulan na to, nagtupa na. Anthony Jones Sevilla. Ay, sila ni Yuki mo na. Ay, Andy Williams. Yes, sir. Okay lang na siya, sir. Nothing to worry. Okay. Okay. Aubrey Good. Salamat man sa imo. At dugay-dugay balikan lang na ni Tito Wilma. Ang iba ng paginaton nga greetings. Relax lang ka mo dira, anay. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at upang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madapos ang naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa. Wilma, sa sining nga bahin, magabasa na kita sa atong sulat para sa sining na hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang atong basahon nga sulat sa sining nga hapon baw halin sa isa ka Indoy. Gayuhong gid ko kagina sa nga siklatan ko ini. Halin sa isa ka Indoy, nagaproblema siya sa iya manug pangasawa nga bata, na nagapatawag ini siya sa ngalan Emily. Okay. Nagapatawag siya sa ngalan nga Emily. Kag ang sulat ni Emily nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo, kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Kag mga nagaupod sa Such Is My Life. Tita Wilma, may bata ako nga isa ka bilog. Lalaki. Tawag lang siya kay Kyle.
Siya ang bunga sang amon pag-asawahay sang akon bana nga si Saul. Ang boyfriend ko sang una nga ginapangindian sang akon mga ginikanan. Bisan nga nagbusong ako, Tita Wilma, din pa ka maayos ang akon mga ginikanan nga ipalayo kami sa isa kag isa. Abi mo, sa kalain sang buot sang akon bana nga si Saul, nag-suicide siya. 22 years na ang nagligad, Tita Wilma. Kag ako lang isa ang nagasuporta sa akon bata, si Kyle, sa bulig sa akon mga ginikanan. Hasta nga nakatapos siya sa college. Patay naman ang akon mga ginikanan subong, kag sa akon ginbilin ang ila negosyo nga grocery store. Pati na ang amon balay. Nagpaalam sa akon si Kyle nga mangasawa na siya. Ginpakilala niya sa akon ang iya girlfriend. Tita Wilma, abi mo ang ginhimo ko, sikreto lang, yung istorya ko, ang babae. Pero wala naman ako sa nakomento. Ako naman liwat, ginistorya ko man sang tago ang akon bata nga si Kim. Ang hambal ko sa iya, kung magpangasawa siya, paano na ako? Siya lang ang akong gabay, tungod, isahanon na ako sa kabuhi. Hambal niya sa akon tita, hindi man niya ako pagpabayan. Kung gusto ko kuno, kaila ako balay na espar, nga ila sa iluhan. Abi mo, Tita Wilma, sa akong kwarto, nagahibi ako kung ako ang mag-isahanon. Madula ang nag-isahanon ko nga bata, nga nagapahanungdong sa akon, sang akong ginapakamahal nga si Saul. Subong, Tita Wilma, 48 years old na ako, wala ako sang katuwang sa kabuti, kundi ang isa kabilog ugid lang nga bata. Natalana na sila nga kaslon, masunod nga tuig, 2021. Kag samtang nagalakat, nagaligan ang mga inadlaw. Mas ako nga nagabatsyag sang kahadlok sa nagahilapit niya nga pagkadula sa akon. Ay na naman. Tita Wilma, tagai man ako sa imo ay pan. Pamatsyagan ko amat-amat na ako nga nagaluya tungod sang akong sitwasyon. Kalingawan ko na lang ang magpamati sa radyo kag magbasa sa mga balita sa inyo Facebook page kag website. Ari lang ko gapamati, Emily. Wow, Emily. Mayong hapon sa inyo. Salamat Kiel sa imo padala sa imo gina problemahan nga sitwasyon sa karon mo nga anak ko. Abi mo, kung manungdong lang ako sa imo sitwasyon, hindi ka dapat mag-worry bala Emily, no? Emily. Okay. Paano, Abi, nga hindi ka magkalisod
nga hindi ka mamroblema sa imong sitwasyon. Kay nga nagapaulipon ka sa gihapon sa imo nakaligad. Ara pa nagapabilin sa imo kabuhing imo nakaligad. Oo, hindi gid man na madula. Pero dapat ang aton balatsayon kag paminsaron tudluan naton. Nga nakaligad is nakaligad na. Dapat magpadayon ang aton kabuhi. Yes, upod sa imo inspirasyon, ang imo sa kabilog nga bata, padayunon mong imo kabuhi upod sa iya. Wala Tita Wilma? Padayunon mo ang imo pagpanglakaton sa masubok nga kalibutan para sa imo. Kag magpaninguha kung paano ka magmalipayon. Wala iya kag hindi matapos ang kabuhi mo sa tiun nga magpangasawa ang imo anak nga si Kyle. Abi mo kung akong patanawon, dapat magkalipay ka tungod nga hindi lang ka mo nga duha ni Kyle ang mag-aupdanay. Mangintatlo ka mo, madugangan kung makaanak pa sila, duha, tatlo, magadamo, magasandiya ka mo. Amo ina makahatag sa imong kalipay, makapaumpaw sa imo. Ay, oo, anak. Daw nalipatan mo na ang nakaligad. Hindi mo pagkalipatan ang nakaligad. Dumduma, kung hindi mo gid man siya malipatan, hindi mo gid man malipatan si Saul, dumdumon mo kung ano ang natabo. Hindi ka gusto na magpangasawa siya. Ano ba na ang natabo sa imo kung nga ang nag-suicide si Saul kag nadula sa kabuhi? Tungod din palayo kamo sa imo ginikanan kay hindi sila pabor kay imo mapamana. Suliton mo na. Suliton mo na nga hindi ka gusto magpangasawa ang imo sinibata. Girl, girl pa na gyapon, pila ka na edad. Ay, sorry. Sorry, Tita Wet. Ay, oo. May mga ginikanan, gid man, inday Emily mo, nga, kung hindi sila yaboto sa lalaki o kung babae nga mapamana o mapangasawa sa ila bata, malabagan din ang nila. Hindi mo sila mapatid. Pero, experiensya mo na tungod ginikanan mo mismo, ang naging mo, pinakabuhi mo mismo. Hindi mabatong, kaya nga, love ka sa alam mo. Ano ginawa mo? Yan din nag-suicide siya. Mas masakit nga mo yung nagapag-tugtog sa karon. Sa imo, balat siyagon kag paminsaron. Amo ginatangis mo, tungod sina. Masiling tabla, isa trahel siya nga natabo sa nga mismo ang bana mo nga si Saul, among nagtutol or nagtutol sa iya kabuhi. Si siyempre, tungod love mo to siya, love mo gid ang bata mo nga si Kyle. Kung lang sa ang bata mo, Emily, respetuhon mo ang iya balatsagon kag desisyon nga magsulod sa ginatawan pangabuhi kag bag-angkon sa iya pamilya. Hindi siya madula sa imo. Masiling ka siya lang yung inspirasyon mo, isa lang yung inspirasyon mo, sa iya lang kabuhi mo, hindi. Tungod kung mga sorry, kung magpangasawa siya kag magbunga ang ila sila pag-asaway, magadamo ka mo. Hindi siya madula sa imo kundi madugangan pagid sa isa ang imo bata pa sa imo mangin umagad. Kung mangin umagad mo na siya, yes, mag-aangkon ikaw sa apo, enjoy. Happy family ka mo. Abi mong pinaka-the best dira. Tungod isama lang yung bata mo, kaugalingon mo man ina nga puluyan, kag ikaw nagaedad na, ako man sa hindi, nag-edad ikaw, na, basta nagaedad kita ano kani himuon. Siyempre nangita, basta makapabatyag sa kung saan pagpalangga, diba? So, ang bata mo nagkakambal, hindi ka niya pagpabayaan. Kung hindi ka niya pagpabayaan, hindi man sila nga hindi ka magpasubok na mag-is sila sa inyo poder. Kasi hambal niya kung gusto mo, upod ka sa ila, sa iluhan nga balay, manabay ka na lang abi sa iya. Kung abi mo, kung ako ya, ang pinakaring nga istoryahon na tungod sina, ay imo manging umagad. Kaya kung makasal na ka mo sa bata, kung pwede, dali na lang ka mo, hindi ka mo magsipak sa akon. Kasi ako naman lang isa.
Dili na lang kamuupod na lang kita. Kay isa lang si Kyle nga upod mo. Sa tion nga madula ko, siya naman, kamo naman ang ma-stop diri kay inyo naman ini. Puluyan niya ini. Wala naman sa lima ang konsino ng iban. Kag ang akon nga negosyo nga gamay, namin inyo man. Hindi Emily, ara lang na bala sa pag-explikar kag pag-angga-angga ang tanan. Maayong pagsugilan mo. Nagtaglas na mabugat ang imo buok sa babae, pero tunan mo, tungod palangga sa bata mo. Kung palangga mong bata mo, tunan mo nga palanggaon ang babae nga iya ginapalang. Hindi ka maghagay talangison. Kaya nga maghagay ka talangison, wala padulungan ang tanan. Manungdong ka sa mga masubong hitabo sa Bao kung buhi ni si Zoli, hindi ko ni mo agyan. No! Hindi ka maghagay, hindi. Hindi ka manungdong sa mga masubong o mga hitabo sa kabuhi mo. At tubangon mo subong ang tanan-tanan, never mind sa mga naligaran mo o naagyan mo. Kung manumbalikin mo sa pamintaro, okay. Pero dapat sunan mo kung paano ikaw makapadalhin sa sining kalibutan. Hindi ka magpangalisip. Hindi ka magpilibihan. Emily, wake up. Be happy. Upod sa imo, bata kag mangin umagad, kag sa imo mangin apo sa ulihi. Ari ang matahong ang bahanon nga itong ginadulot sa imo, kaling kay Gary Valenciano. Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung Okay? magalit man Huwag ka nang umiyak. Nga kung sa mga liwis sa amo nga ambahanon, hindi ka na maghibi. Hindi ka maghibi, hindi ka magkalisod sa kalibutan nga ini nga nagabago-bago. Kay ti ang pagpalangga sa bata mo, wala lamod na pagpakuno-kuno, kundi matuod-tuod. Puro-puro kag tunay. Hinahanglan yan. Kung wala ka na sa maintindihan nga nagkatabo sa kalibutan, kung wala ka na sang dangpan, amo na ba lang hambal sa Ginoo? Ari ako. Kapit ka lang sa akon. Kay hindi ko ikaw pagpabayaan. Amo ina, ang dumdumon mo sa imo, sa sitwasyon sa imo sinibata. Ara siya magsalig ka. Hindi ka niya pagpabayaan. Gani hindi ka magsagad sa talangison kang maghilibion, Emily. Malawig pang kalibutan dapat nga sa pagligad sa mga inadlaw. Mangin malitayon ikaw. Tunguan mo lang na iya. Sa ito man mga palangga nga mga tagpalamati, gamay man nga background sa sini nga ambahanon, di ba la? Ini una-una actually, hindi gini si Gary di una nga nagkanta sini nga ambahanon sa Huwag Ka Nang Umiyak, Don't Cry Anymore in English, di ba? Ang una ginigali nga nagkanta, ang Sugar Free. Isa-inisang ilang mga ambahanon sa ila album na Kala Arawan. Gin-release ni 2007, syempre ang genre pop rock ang ila sinipagkanta. Galing sa ulihi man syempre, madali lang din. 2007 sa tatuwing release, di ba? Pagi sa Emmy Philippines. Amon ang Emmy Philippines, amon ang Polyis Records nan. Kag ang ambahanon nga ini ginsulat sang lead vocalist sang banda nga si Eddie Dancel. Ang istorya ni Dancel, ang hambal ni Dancel, ang ini nga ambahanon inspired ini sa isa niya kakilala nga inang kadasig ba na maghibi gamay nga diferensya dayon nga hibi kung may madumduman siya nga mga masubo nga hitabo sa iya kabuhi.
sabi ninyo, mga palangga aton nga mga tagpalamati, dasig lang niya nga natapos ang pag-compose niya ang bahan sang sang nadumduman niya ang kilala na niya, no? Nga in short lang masiling ka dokha bingit. Gamay nga diferensya. Dahil hindi ko may madumduman nagahindi yun. Okay? 10 minutes lang na niya gin-compose ang kanta. Kag amo ng pinaka madasig, malipot kag padasig niya nga nag-compose nga bahay noon. Huwag ka nang umiyak. Halin kay Gawin. Okay, Tita Wilma, sa ito na dira mga kauturan, at Tita We, sa mga nabalang nagantos sa ilang rayuma kag arthritis, aring produkto sa Insed Pharma.
Ang SAP, hindi na special amelioration program ha, kundi sulit ang premyo sa Action Radio Bacolod. Di ba? Sino ba lang hindi gusto makabatong sang 500 pesos na cash? Di ba? Sino ba lang hindi gusto nga makabatong sang ayuda sa sininga Vermont? Si October na to subong mo, Ver. October, November, December, syempre, Tita Wilma, huo, kag tango, ginang ila isabat sa imo. Ari ayo kay basi bala, ikaw isa sa mga magadaog sa 500 pesos ni cash, adlaw-adlaw. Diba, Tita Wilma? So, ang Action Radio Bacolod, adlaw-adlaw, nga magapanagtag sang SAP, sulit ang papremyo. Sa tanan, nga mga avid listener sa Action Radio Bacolod. Sa Action Radio Bacolod, sulit ang papremyo. Pamo ka na. Sino maka-entra sina, ari pamati, tanan nga mga taga syudad sang Bacolod. Pwede gid maka-entra. Ilabi na kung ikaw ya maupod matutong kagid nga manog pamati, ha? Pagpalamati listeners sa Action Radio Bacolod, paagi or gamit ang imo nga radio, transistor radio. Pero Tita We, paano maka-entra? Oy, mahapos lang, basta ikaw may cellphone, mahapos na mahapos. Kaya nga, subong adlaw, sugod na ang pagpa-register, di ba? Kahapon, naghambal na to sa inyo, nga sugod, buwas nga adlaw. So, umaling kayo na sa aga-ara, nagkasinagaktak lang nila, mga mensaan nila, sininga mga pagpa-register. Okay, starting today, siyempre, Miyerkules subong, kami nagabaton sa mga entry. Mga entry ninyo, paagi sa text. Amo na inyong mga entry. Ang himuon ng GED, ipadala ninyo sa cellphone number, ari ay sulat nyo da, ano nga number, Tita We? So, 0963-219-8066. Again, 0963-219-8066. Amo nang inyo padalaan. Anong ipadala nyo, itype nyo da sa inyo cellphone ay kompleto mong ngalan, imo address, kompleto mong ngalan, ang imo edad, syempre imo address, and contact number. Okay? Cellphone number mo or landline or whatever. At kag isend mo na siya na sa 0963-219-8066. Kompletuhon gid ang detalye nga ginapangayo, ha? Para nga ma-validate ang imo entry. Kag kinahanglan adlaw-adlaw kag magpamati sa tanan nga mga programa sa Action Radio Bacolod. Paano bimabalaan ang madaog? Paano, Tita Wilma? Sa adlaw-adlaw, nag-raffle sa mga magadaog on air ang Action Radio Bacolod. Ang matabo dira, matawa ang Action Radio sa numero nga imo ginbutang sa pagpadala sang imo entry. Siguraduhon mo gid nga kung matawgan ka, nagapamati ka, ha? Nagapamati ka sa programa sa Action Radio Bacolod. Tawagan ka kung hindi ka makasabat 3 times nga pag-try nga contact si mo, ha? Pagtawag sa imo, tatlo ay duwala, but i-ring ka liwat sa Action Radio Bacolod, i-ring ka naman liwat sa Action Radio Bacolod, tatlo kapag tinguha sa Action Radio nga makontak ka kagula sa bati, bunot liwat sang lain naman nga numero nga pagatawagan. Gani, bantayan mo gid. Sa mo nga oras, kinanglan pagtawag sa imo, bantayan mo, ano na siya na program, o let's say sa time ni Tita Wilma Subong. Ay, si Tita Wilma, programa ni Tita Wilma, oh, this is my life. O na timingan, bi, nga bunot kapag tawag sa imo, may flash report. Bantayan mo sino nang naga-flash report. Sino ang reporter nga ita. Kinahanglan insakto gid para nga mabaton mo ang atong premyo. Pero Tita Wilma, paano makuha ang premyo? Inang premyo mo nga 500 pesos ni cash, ipadala ina pagi sa mga remittance center, di ba? Bisan di nga barangay Subong, may mga remittance center. Mas-claim mo ang imo premyo isa ka adlaw matapos nga malawagan kag makonfirmar ang imo entry. Kanpo, masugod ang raffle. Masugod na ning raffle. Ano, Tita Wilma, sa Lunes, mag-aumpisa na
ang raffle kag ang pagpanagtag sang atong radyo sang 500 pesos. Tandaan niyo, October 19, Lunes na ha, sugod na ita. Para sa aton sini promo nga, ano gani, Tito Wilma? Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod, top sa ARB. Tandaan niyo, mga taga Bacolod lang gid ang pwede nga maka-entra dere. Gamay lang gid nga pahanumdom sa isa naton ka promo. Sa isa naton ka promo ining top 40. Ang top 40, Tita Wilma, para sa mga estudyante naton from elementary, high school to college. Okay. Ang top 40 na naman, Tita Wilma, ARB 40. Pagbulig sa pagtuon, paghatag paglaom sa mga estudyante nga wala sang gadget nga gamiton sa ila nga online classes, di ba? So kung yung istorya sang imo kabuhi, bodo tama, gikasubo, makatandog sang balatyagon, nga dogi na humos ang dughan sa aton mga tagpalamati, paamo ka na bala, Tita Wilma, hapos lang na siya i-entra ang imo sinikasaysayan, kay basic papilian, ang imo istorya, ha? Sang imo istorya nga makatandog sang balatyagon kay makakataglaksyon. Bangod sang pandemic, COVID-19, kabalugid kami, apektado ang pagtuon ninyo nga mga estudyante. Tanda natin nga mga estudyante. Si siyempre sa aton kagustuhan nga makatapos kamo sa pag-eskwela, nagapaninguha gid sa pihak sang kabudlayan, go, ha? Okay? Ang inyo dira mabaton, gadget, either cellphone or cellphone o kung iPad na magamit ninyo sa inyo sa online classes. Okay, ano matabo din ito Ari, ang Action Radio Bacolod, mamangita sang siyam ka mga deserving students. Siyam ka mga deserving students nga nagakinanglan sang cellphone nga kung tablet nga ila pagagamiton sa pag-eskwela. Ang himuon nyo lang ang inyo istorya, ipadala ninyo sa official Facebook page ng Action Radio Bacolod, ha? Di nyo padala ang inyo istorya sa official Facebook page ng Action Radio Bacolod. Sa aton mga listeners nga nagpadala personal sa aton, sa aton sini account, i-plaster nyo inasang maayo kag ipadala sa aton official Facebook page. Kaya kung diri sa kay Tita Wilma, hindi naton ma-forward sa ila kinahanglan, hindi naton ma-forward ina sa aton official Facebook page ng Action Radio Bacolod, kinahanglan kamugid personal, ha? Amo na siya himuon ninyo. Pwede man kamo magka-recommendar sa inyo mga kilala nga lubos gid ba na nagakinahanglan sang bullying, ha? Tandaan nyo lang, elementary, secondary, elementary, high school, kag college, yes, 3 dira ang kuhaon sa kada level na finalist. Dason, ang mga nabilin nga wala mapilian, nga hindi makabatong sang gadget, magkabatong sang premyo nga tag 500 pesos nga load. Ang premyo ninyo, Tito di ba? Inyo premyo personal ina nga idulong sang Action Radio Bacolod. Okay? Amo lang ina buwas paton pagid ni Tito Wilma ang tanan. Pero mga empleyado kag pamilya, sang mga empleyado sang Action Radio Bacolod, tub-tub third degree, hindi gid pwede maka-entra sa siniya nga programa para matagaan na nato ng oportunidad ang mas pangalagatinahanlan. Okay, relax lang, mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos man sang mga importante nga mga pasibay. Ilang Jessica, maayo gid. Beverly Acosta Fajutrao, good afternoon. Salamat gid sa imo. Kay Princess
Hermosora. Good afternoon, Ma'am Wilma. Okay, thank you, Kit. Kativir, good afternoon, Tito We. Eddie Laos, good afternoon, man. Tito Wilma, monitor kami Japon, Tito We. Cecil Batindan, good afternoon, Tito We. Watching live from Handumanan. Yunesa Elban Buena, good afternoon. Monitor on to off sa Transistor Radio sa Bengay 35. God bless you, Tito Wilma, Action Radio. Salamat, Gid Yunesa. Yes, salamat kag salamat, Kid. Bapa mo ka na wala, Tito We. Tikitituon man, Kid, di ba, Tito We? Yes, kag mayong hapon man dira kay kadamo naman sa aton dira mga money trading, mga nga nag-post butanan kuya nga mga listener ara ginapang replyan nila ba katahong gid sa inyo na heaven mayong hapon Miss We. Yes, kay Inday Jean also sir, good afternoon Tito Wilma, monitoring always. God bless and keep safe. Love you, Tita. Yes, thank you. Nining Malu is watching. Yes, thank you, good Ning. Enjoy life. Monitor. Yes, okay na siya. Okay, Kim Jukadin and Tupina's watching. Genevieve Atido Valdez is watching. Thank you, good Chen. Good afternoon lang din sa inyo. Kag, it's Queen Frosh. Wag na-replyan sila sa money trading. Ang ako lang gid bala sa liwat reminder sa aton mga palangga ka mga tagpalamati ha, hindi kamo mag-entertain sa ila kay basi bala kon mabasulan ninyo kita deri kay ara sila nagasulod sa aton chat room bakwarti gid kalawig-lawig sang ila sininga bayluhan na isang communication. Aubrey Guto, good afternoon Tita We kay Vivic Shakya. Salamat minsay kay Mrs. Rebecca Clara Mark para sa pagbabawari pagyan. Or Jean Roa Acosta, good afternoon. Yes, sa iya sinipanawagan, siling ko i-check ma'am kay September ang imo sini September ang imo date, October na tasubong, ha? Martin Aliling from Imos Cavite, thank you, get Inday Giselle Franco Gavlas. Yes, salamat sa imo Inday Giselle. Salamat kag madamo gid nga salamat kag halong man ikaw maayong hapon man sa imo. Wow, Tita We, di ba? Yes, so kag magluwas sila Tita Wilma ara sila ang abi sa isahon kun isa-isa mo si Ala Norman. Guwapa man tani, hindi nyo yung pagpatalangad ang amon mga palangga ka mga tagpalamati sa inyo man mga katuyuan. Since Eva, hello mayong hapon tawi, kamusta? Happy watching and listening sa naka-tune in sa Action Radio from Riyadh, Saudi Arabia. Patamya lang tawi, family Escosar, Salazar, and Galvez. Salamat gid tawi. God bless you. Hi, Tito Wilma. Good afternoon. Monitor lang kami dili sa Barangay Nayawan, Kawayan while nag-distribute naman sang week 2 nga module together with Sir John Paul Disierdo. Wow. Salamat din sa inyo. Saludo kami sa inyo. Thank you, Ged. Pero halong man. Zet Alunan. Good afternoon, Tito Wilma. Yes, salamat man. Alex Montesa. Salamat man sa imo. Miss Jane. Candido Hilbori. Tito Wilma, good afternoon. Thanks much. Naka-live gid man ko. I'm happy to see you, Tito Wilma. Salamat man sa imo, ma'am. Sally Villorente, good noon. Tito Wilma from Barangay 3. Good afternoon. Yes, Ruel Pantaleon Jr. from Sabah, Malaysia. Salamat man sa imo. Inday Ginny Sulgon, Ma'am Elizabeth Malacca Gamala, miss you man, ma'am. Good afternoon, Ma'am Wilma. Monitor from East Homes 1, likewise to Malacca family. Stay safe, take care. Always Godspeed. Yes, ma'am. Na? Kay Jessica Dumalaw ko. Tapdasan, mayong hapon ng Wilma. Watch you from Cainta Rizal. Kay Leonila Tarosan, good afternoon man. Ara sila sa may diin ni Mantawe. Watching live via Facebook at corner Gatuslao, San Sebastian Street. Keep safe and God bless. Annalyn Arantes watching. Kamusta ka mo dira, Lynn, sa my Quezon City? Good afternoon. Regards lang gid sa tanan. Jessica, yes, Dana ina Tita Wilma. Cory Vidaha, mayong hapon watching from Kuwait. Yes, Cory, halong lang. Yes, stay healthy lang sa inyo tanan.
Yes, Tito Wilma, enough lang na anay ha, mabalik lang. Ako, dugay-dugay. Nan, sinikukit. Napindot mo puro. Sikoy napindot puro. Sinikuna. Ngagol pinaduta. Sige ta. Tito Wilma, ito na ni Dr. Pinoy, Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala Scorpio, October 24, tugtog Nobyembre 22. Malipayon man si Scorpio pero nga adlaw ina tungod nahimo mo nga mag-service sa mga elders, sa mga kasigulangan mo na. So sa imo ginhimo padayon man ang pag-abot sa blessing sa imo. Malipayon man ikaw nga magapaambit sa imo isig ka pareho. 11, 21, 32, 53, kag 43 mga masuwat yung mga numero. Orange is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, ang epekto sa pagpangamuyo sa imo problema, baw i-appreciate mo gid kag dayawon. Kay nga answered prayers. Okay? Pasalamat man ikaw sa mga tao nga mga maayo nga ara sa imo palibot. Maswati mo man nga mga numero 8, 35, 21, 10, kag 43. Ivory white is your lucky color. Yes, ang mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tugtog Enero 19. Sa imo pag-isahan ng Capricorn, imo ma-realize ang buot silingon sang kabuhi para sa imo. Taga-importansya inisig ka pareho para na maging malipayon. 33, 8, 53, 21 kag 42 mga masuwati mga numero. Your lucky color is ice blue. Pailo kita sa zodiac sign niya, Capricorn. Ang mga Capricorn, Tita Wilma, mga tao, Enero 20, tugtog, Febrero 18. Ang point of success, amo ang imo pag-uswag sa kabuhi.
So, kinahanglan dugangan mo pagid ang imo ihibalo, ang imo ikasarang kag kaalam para maangkon mo pagid ang dugang nga kadalagan. 4, 12, 24, 41, 52, kag 36. Ang imo mga maswati nga numero. Yellow is your lucky color. Ang mga Pisces naman, yes, ang mga Pisces, that's how Pebrero, Justin 9, to Marso 20, pilion mo gid ang love sa tanan nga kahigayunan Pisces karon nga adlaw. Pagin malipayon ikaw sa pagsigugma. Amo inang imo reward tungod sa imo katampad. Mga masuwati mo naman nga mga numero 9, 45, 58, 11, 6, Jess, ang imo naman lucky color is red. Okay, Aries, ang mga Aries, mga natao Marso 21, tubtob Abril, Justin 9. But very interesting ang dalagan sa kabuhi mo karon nga adlaw. Pilion mo ang makapahalipay sa imo karon nga adlaw. Hindi kawan mo ang event nga wala sa kasiguruhan ang imong seguridad. Mga masuwati mo naman nga numero 7, 31, 24, 10, 52, kag 25. Violet is your lucky color. Mga Taurus, yes, ari mga Taurus, mga tao Abril 20, tubtob Mayo 20. Yes, Taurus, mag-celebrate ka tungod nga, magabaton ikaw karon nga adlaw sang gusto mo iya nga palangabuhian. Kag makatipo man ikaw para nga mas pa nga mag-uswag ang imo pagpangabuhi. Magpangamuyo ka. Masuwati mo nga numero 35, 12, 26, 20, 53, kag 42. Emerald green is your lucky color. Yan sa mga Gemini naman, Mayo 21, tugtog Hunyo 21, magkalipay ka Gemini. Bisan hindi pa ikaw makabawi sa imo trabaho karon nga adlaw. Tungod karon nga adlaw blissful dia para sa imo. Tungod nga upod mong imo ginapakamahal sa kabuhi. Mga masuwati mo nga mga numero 7, 53, 22, 25, 43, kag 35. White is your lucky color. Cancer, sa mga Cancer naman, Tita Wilma, batuna kagatubangon mo ang bag-o nga business opportunity kung may ara gidman. Kagabi mo karon nga lang magapermi ikaw sa kontrata. Gani ko nagapati ikaw sa feng shui, magpa-feng shui ka sa imo opisina or sa imo ginatrabahuan. If not sa inyo naman balay, masuwati mo nga mga numero 40, 45, 51, 22, 23, lucky color mo is purple. Sa mga Leo naman, ang mga Leo, Agosto 23, tugtog Agosto 22. Oy, Leo, hambal sa horoscope mo, hindi ka mangbuli, ay, ha? Kinanglan ipabalo mo lang, ipahibalo lamang ina. Or, sorry, hindi ko mag-get, dali lang. Hindi ka man bully. Kay ina, nagapakita, kay nagapahibalo lang, kang imo kahuyan. Tungod dira, abi mo, wala ikaw sang mabaton nga kaayuhan, karon nga adlaw. 12, 24, 36, 48, kag 52, mga masuwati mga numero, electric blue is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman, itaw Agosto 23, tugtog Setyembre 23, abisan ginabudlayan ka pamensaron mo nga may kabataan ka or pamilya ka nga nagasalig sa inyo. Makaangkon ikaw sa nagkaigo nga training sa imong trabaho para sa imong kaayuhan. Mga masuwati mo naman ng mga numero 48, 31, 15, 45, 25. Orange is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, in Punto Las Tres, ang ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ito naman, pagpangamuyo pang orasyon perata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Salamat sa inyo mga palanggaton ng mga tagpalamati. Na? Sa siningabahin, siguro si Tito Will magpaalam na sa ating pagpangalaga sa This Is My Life. Pero ang this man na ang atong sa ni DTX 500 capsule para ina sa complete management sa atong liver pinitay, ini ang may dito
si Tito Wilma magapaalam na pasensya gid sa wala na ito malabutan ang ito na Bible verse for the day. Alin sa Psalm chapter 139 verses 1 and 2, and it says, "You have searched me, Lord, and you know me. You know when I sit and when I rise. You perceive my thoughts from afar." Salamat kid, boss naman. Standby sa may tahong nga drama, mensahe sa pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,